aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Responsable na pagbalita, pag tayo na ipalagnan. Pagkasig pero sigurado, aksyon na may kalapag palanggan. Pagdayon Action Radio. Pagdayon Action Radio. Pagdayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako sugo sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Nga tubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tiun nga ako nagaisahanon. Nga sa tiun nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tiun nga ako gidanapag sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ingin kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang ko tanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya manging kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say what good is mine.
bayaran niya ang tanan niyang mga sala sa prisuhan. Kag kinahanglan nga maunahan naton siya nga makita si Maria. Ang solo nga manunubli sa manggad kag propiedad ni Sir Pancho. Si Maria Zaragoza. Nung idok, Kag sa banta ko, may ideya na si Trutes. Kung nga aging palagyo ko si Maria, kag wala maglisensya sa iya. Amoy nang rason kung nga nakalambot kami sa Dumaguete. Dito ko gintago si Maria eh. nung idok, ano sa banta mo? Sa diin subong si Maria. Sa pagbanta ko, harala sa Bacolod si Maria. Wala siya nakaibalo sa itsakto nga lugar nga matuntulan niya si Panchoy. Diyos ko, kinahanglan nga makita gid naton sa gilayon si Maria. Kinahanglan kid. Pailang, pag-abot nato sa Bacolod, amoy na dayon ang unahon naton. Ang pagpangita kay Maria. Hindi lang ina Eugene. Kinahanglan nga buligan naton si Pancho nga makaluwas sa iyan hamtangan. Marisa, Ano man kadako sang nahimuin niya nga sala sa akon. Pero amay siya ni Maria. Kag hindi ko pag-idingot kay Maria nga makilala ang iya amay. Hindi tungod sa iya panublion bilang isa ka Zaragoza, kundi bilang isa ka anak nga gusto makilala ang iya amay. Madam, may meeting ka subong sa province. Basi malipat ka. Ha? Uy, nalipat pa tuod ako. Ano oras ang meeting sa province? Alauna sa hapon, madam. Tak-an ako mag-attend sa meeting. Madam, nanawag na ang PA ni Vice Gov. Okay, ma-attend ako. Hambala si Kaloy, malakat kami. Yes, madam. Kung tani subong ang adlaw, balikan ko si Pancho. Agad papirmahan sa iya magpapeles. Pagkatapos, wala na dayon ako sa problema sa iya. Pwede na siya madispatsal. Kag ang isunod ko, amo ang iya utod nga ato sa Davao. Ipapatay ko ang bilog niyang pamilya. Agad sa sina, wala sa ma-question sa akon. Ako na ang manag-iya sa tanang propiedad sa Zaragoza. Ako na. Kalayo na sa nalaktan ko. Ano na ang lugar nga iniman? Kaya nang pamangkot ko sa mga tao kung kilala nila si Pancho Zaragoza. Pero wala gid sa may nakakilala sa amay ko. Pasipal ako nagabutig lang si Papa Idok. Kagya-iya nang na nga si Pancho Zaragoza ang ngalan sa amay ko. Nauhaw ako kag nagutom. Sa diin ako mga isang pagkaon man. May kapaligya sa barbecue nga saging. Mangayo ko sa barbecue nga saging. Kung hindi ako pagatagan, idalagan kong barbecue nga saging. Pahala na lang niya. Sig ano nga magutman ko. Mapalapit ko to sa galuto sa barbecue nga saging. Mabakal ka, Day? Ha? Ano, mabakal ka? Kapilang barbecue, Chay. Tag 15 pesos ang salay. Chay, pwede makapangayo. Wala ako sang kwarta nga ibakal. Ay, ikalima ka na nga ngayon sa barbecue. Man ka mo nga mga badyaw ka mo, pasaway gid ka mo mo. Ha? Ay, hindi ko yung badyaw, Matuod ang nambal
ko. Ay, Inday, lumang tugtugay na ina. Ay, lakato Dugay ka di ka binisit sa baligya namon. Hindi di ka rumuubos mo. Lakato! Dito ka pa kayo, Ivan? Joy, bisan isa lang kapilog ay. Nagutom na nga tuod ko. Ayo, tig-aulugid oh. Halina di! Ayo, dakat na to. Ay, sus, hindi di kami karumabaklan sa opisyo mo mo. Ay, ambot halinde. Chay, maluoy ka man ay. Nagutom na ko. Ano man yung labot namon sa imo kung ginagutom ka na? Ha? Style mo, bulok. Oy, kung hindi ka pa magaling, basahan ka ginamo ka sa tubig. Lakato! Wala ka mo sang kaluoy. Paluoy. Style. Sagnito Style mo, bulok. Sa kasalay nga. Barbecue ka magdalagan. Kano na? Hoy! Hoy! Diyos ko! Gisaya ka sa barbecue, ho? Hoy, kawatan! Awatan!
Wala nila ko kinlagas. Ay, salamat. Ang barbecue nga ginsabnit ko. Kaunon ko ni. Kagutom na gid. Nagduga ang kagutom ko sa dalagan. Di ko mapuko sa kilis sa pader ngayon eh. Mapuko ko di sa baldusa ka magkaon. Dili lang ko sa kilid May nagalabay din ng mga tao. Dili lang ko sa kilid kagutom na gid. Hello, Manu. Ari na yung limos. May mga comments na ginagawa sa tupad ko. Abi nila, nanugpakilimos ako. Dahil limos. Salamat! Salamat kita! Salamat, Jay! Joy! Salamat! May bakal ako sila nga pagkaon! Salamat, Kit! Salamat, Kit, Diyos ko! Salamat. Nakabakal gid man ko sang pagkaon. Tungod siguro sa kalamugo sa itsura ko, kagakinay ang buko nga wala sang husay-husay. To kaluoy sang itsura ko. Ay, nasalan ako nga manupakilimos. Sobra man isa kagatos ang ginlimos sa akon. Ay, kinain na sang baho ko. Wala ako sang ilislan. Manimaugig ko sige ko hindi ako makailis kag makapaligo. Pero sa diin ako makuha sang ilislan ko. Nagaamat na dulong. Sa diin naman ko sini matulog man. Nagap na ako magtulog sa plaza. Kadamo sang tunto dito. Mayo pa, sa simbahan na lang ako matulog Mangita lang ko sang karton na ihapin ko sa simento. Agud nga hindi matugnawan ang likod ko. Kag ang sobra nga karton, among itabon ko sa lawas ko. Agud bisan paano, hindi ko pagtugnawan. Ay, may langkani kay nakadilar ko. Mangita ko sang karton nga yung daan ko. Sa simbahan ko matulog. Sa na kami. Malapit na lang kami. Nabakal mo na bala ang ginpabakal ni Marisa? Oo, nabakal ko na. Ari na ako sa villa. Maayo ko na mo sina. Salamat kid sis. Malapit na lang kami. Maulat ako diri sa inyo, ha? Gusto ko may balaan kung anong balita sa lakat ninyo. Eugene, halong di ka mo, ha? Salamat sis. Bye. Sige, bye. Ote, saan din sila, Esther? Malapit na kuno sila, Sir Alfredo. Kamusta ay hanang ilalakat? Nga nagpabakal sang wheelchair si Marisa. Sino magamit sila? Kinakulbaan gani ako, sir. May balaan ginaton karon pag-abot nila. Kagkabay pa nga okay lang lakat nila, sir. Ano inadiri? Sa pagkadako nga balaya. Ari na kita sa kinaistaran ko nung idok. Ay, Marisa. Si Tito Alfred. Eugene, ikaw lang bahala kay nung idok, ha? Kumusta ang lakat ninyo, Marisa? Ano ang balita? Good evening, Tito. Madamo ako sa isugid sa imo. Miss Marisa, good evening. Good evening, man. Salamat, Gid. You're welcome, Miss Marisa. Sino isa kayo mo din?
Ari sa Bacolod ang imo anak kag ginapangita niya si Pancho. Oo, tito. Kag nabalaka ako kay Maria. Basi kung ano nang nagakatabo sa akon, anak. Siguro kinanglan nga makoordinate na kita sa kapulisan. I-report natin sa kapulisan ang pagkadula ni Maria. Agud nga mapangita siya. Nung idok, Husto ang suhestyon ni Dok. Kinahanglan nato ng bulig sa mga kapulisan. Kinanglan nga makita natin siya. Sa wala pa siya makalambot sa asyenda Saragosa. nung idok. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing na palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag seleksyon sa ninyo alagad, Annery Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio.